Mga kautoran, maayugid nga adlaw sa inyong tanan. Kag sining itiyon, iga-focus naton ang aton una sa aton pagpamalandong sang pulong sang Ginoo. Pero sa wala pa, akon anay pagabasahon ang balaan nga kasulatan. Kag ini makita sa Juan Kapitulo 14, halin sa 27 tubtob sa 28, mga dua lamang ka mga bersikulo, kag diri nagasiling ang pulong sang Dios. Ang paghidait ginabilin ko sa inyo. Ang akon paghidait ginahatag ko sa inyo. Ginahatag ko ini sa inyo, hindi subong sang paghatag sang kalibutan. Hindi kamo magpalibog kag magkatublag, kag hindi kamo magkahadlok. Ini amo ang pulong sa Ginoo. Kag tanaw naton ang sa likod sini, kag nangin kabangdanan nga ginhambal ini Jesus Christ sa iyang mga sumulunod. Sa sining ation, dali na lang si Jesus Christ igalansang sa cross. Kag ini amo ang pamilinbilin ni Jesucristo sa iyang mga gintutunan. Pila ka bisis naghambal si Jesus Christ sa iyang mga gintutunan nga nagasiling, madali lang ako magkadto sa Jerusalem, kag dinto magaantos ako sang labi, siling ni Jesus, sa mga kamot sa mga elders, sa kamot sa mga high priest, o kon mataas nga mga pari, kag siling niya sa mga kamot sang mga parisiyo. Dakpo nila ako kag pagapatyon. Ginahambal ini ni Kristo sing athag sa ila. Kag nagabatyag sila sang kasubo. Kung sa bagay, si San Pedro nagsiling kay Jesus Christ, sila ni San Pedro, hindi ka Ginoo maghambal sina, hindi ina matabo sa imo. Sila ni San Pedro, ang Diyos, hindi magtugot nga ikaw pagapatyon. So, dama gad sa ila, nagabatyag sila sang kasubo. Pero agod nga hindi sila matabunan sang labi nga kasulubon, amo ini ang ginhambal ni Kristo sa ila. May tatlo diri kamatuoran, ginhambal niya, sinya hindi kamo magpalibog, hindi kamo magkatublag, kag hindi kamo magkahadlok. Tungod kay nakita ni Kristo nga dako ang epekto sa ang ginhambal sa ila, sa iyang pagsiling, nga dali na lang siya magabiya sa ila, kag siling niya, magaanto siya sa kamatayon, sa kamot sang mga Hudiyo, sa kamot sang Parisiyo, kag sa kamot sang mga high priest o kon mataas nga pari. Pero ini nga kamatuoran may dako nga epekto nga naghatag sang kasubo kag natublagid ang ilang balatyagon sa ginhambal ni Kristo sa ila. Kag amo ini nga nagsiling si Kristo, kag aton ini nga tan-awon sing maayo ang ginhambal ni Kristo sa ila, kay sa sini nga panahon kita nga mga tao nga mga sumulunod ni Kristo, may araman nga dalagko nga mga problemas gumuntang nga nakapasubo sa aton, nga nakapatublag sa aton mga kabuhi, kag paagi sa ginhambal ni Kristo sa iyang mga gintutunan sa una, aton man ini mahangpan kag ma-apply sa aton subong, agod nga hindi kita matabunan sang labi nga kasulubuon sa aton pagpangabuhi sini nga kalibutan. Tanaw naton ang 27. Kag ang kada linya aton pagapamalandungan. Ang siling ni Kristo siya sa ila, kag yaman ini ginahambal sa aton subong,
Sa 1:14-27, nagasiling siya, ang paghidait, ginabilin ko sa inyo. Ang paghidait halin kay Jesus Christ. Kag siling niya, iya inang ibilin siyang sumulunod. So aton gali mahangpan, nga ang ginasiling nga Diyos noon nga paghidait, naghalin kay Jesus Christ. Nga ang magsasiling kita na, kay nagsiling siya, ang akon paghidait, ginabilin ko sa inyo. Ang paghidait dili, pulo parehas man na sang pulo nga kalinong. Ang akon kalinong, akon iginabilin sa inyo. Ang Diyos nun nga kalinong, halin kay Jesus Christ, kaginabilin niya ina sa iyang mga gintutunan sang una, kaginabilin man niya ina sa aton subong. So sa sini nga tion, talupang do naton, nga ang Diyos nun nga paghidait na galin kay Jesus Christ. Kung sa bagay, ang Bible naghambal nga sa sini nga kalibutan may madamo kamo nga mga gumuntang nga mga tribulations, problemas, pero siling ni Jesus Christ magpakabakod kamo kay gin daog ko na, ganpirdi ko na ang kalibutan. So sa aton pa ang mga kalautan sa siling kalibutan hindi makalandas sang gahom ni Kristo, ang Kristo nga naghatag sang Diyos nun nga paghidait sa aton mga kabuhi. Kung imong tan-awon ang Isaias 9:6, isa sa mga ngalan nga gintawag kay Kristo, gintawag siya nga prinsipe sang paghidait. Okay, ang Diyos nun nga paghidait naghalin kay Kristo, kag siya ginatawag nga prinsipe sang paghidait. Ano ang gusto silingon sina? Kung nagsiling ang Bible nga si Kristo pagatawgon nga prinsipe sang paghidait. Si Isaias naghambal sina. Kung sa aton pa, si Kristo amo ang Pangulo nga makahatag sang Diyos nun nga paghidait sa iyang mga kanakan. May badabo kita nga gumuntang mga problemas, mga pagkatublag, kahadlok sa aton mga kabuhi, kag ang aton mga problema subong, ang mga gumuntang naton subong, nabatyagan man ina sang mga sumulunod ni Kristo sang una. Kung imo makita o kung madumduman ang isa kasugilanon sa tion nga si Kristo nagsugo sa iyang mga gintuton-an nga siling niya, okay, magsakay kamo sa salakyan pangdagat kag magauna lang kamo sa akon. Kag siling ni Kristo, ako ya magkapabilin anay diri sa lugar diin sila nagtipon kag ginpakaon nila ang bali 5,000 nga mga tao. Okay, sa tapos ni Kristo kag sa iyang mga sumulunod ginpakaon na 15,000 ka mga tao, ginsugo sila ni Kristo mag-una kamulakat kay siya magapabilin pa sa sina nga duog. Naglakat sila, nagsakay sila sa baruto, kag nagsakay sila pakadto sa ilang pagkakadtuan. Pero nag-abot ang dako nga bagyo. Nga daw magkalalumos sila. Ay ilang baruto nga ginsakyan, daw malunod na, nahadlok na sila. Pero kabalo kamo, kung anong ginhimo ni Kristo, kagini makita naton sa Mateo 14, halin sa 22, tob sa 32. Si Kristo naglakat sa tubi, pakadto dito sa ila, ang tuyo ni Kristo agod nga luwason sila sa katalagman sa kamatayon sang ila mga kabuhi dito sa dagat nga puerte kabaskog sang nisiling naton nga bagyo. Now, sang malapit na dito si Kristo sa duog diin sila, ginasaputi, ginabalibali sang bagyo,
nakita nila nga may isa ka tao nga nagalakat sa tubi. Wala pa nila makilala sa tungitiyon nga si Kristo gali. Nagdugang pagid ang ilang kahadlok. Nahadlok pa sila sa bagyo nga daw malumos sila. Dugangan pa sang nakita nila nga may isa ka tao nga nagalakat sa tubi. Kag nagsiling sila kay abi nila kung aswang na o kung morto na nga nagalakat. Nagsiling sila sa ilang kaugalingon nga siguro mabuhi kita sa sining bagyo nga nag-abot, pero inang aswang nga nagalakat sa dalan, piligro na gid ang aton kabuhi. Pero kabalo ka kung anong siling ni Kristo sa ila, siling ni Kristo, hindi kamo magkahadlok, ako ini. Okay, ang gusto ni Kristo sa iyang mga gintutunan sang una, nga hindi sila magkatublag, hindi sila magkahadlok. Bisan nga siya, dali na lang ilansang, kag magabiya, kag magabalik sa langit, kag may mga problema sila, amo ini ang mga pulong nga ginagamit ni Kristo perme sa ila. Hindi kamo magkahadlok, hindi kamo magkaproblema, hindi kamo magkatublag. Okay, kagina nga mga pulong aton man salon subong sa aton kaugalingon kay kadamo sang aton ginaatubang nga problema samtang ari pa kita sining kalibutan, pero ina nga mga pulong dapat nga magpabilin sa aton mga kaboy, mga pulong nagsiling, hindi kamo magpalibog, hindi kamo magkatublag, hindi kamo maghadlok. Siling ni Kristo sa iyang magitutunan dito sa dagat, ako ini, hindi kamo magkahadlok. Ako ini, ti sino siya? Si Kristo, anak sang Dios, gamhanan, prinsipi sang paghidait, nga sarang makahatag sa aton sang paghidait o kon kalinong sa tunga sang gumuntang nga nagaabot sa aton mga kabuhi. Problema personal, problema sa panimalay, problema sa palibot naton, kag ini nga mga butang nabalaan ni Kristo. Siya ang pagsiling sa sining kalibutan, madamo kamo sang mga problema, sang gumuntang sa inyong kabuhi. Pero siling ni Kristo, magpakabakod kamo, kay gindao, ginperde ko na ang kalibutan. Ining gamhanan nga Diyos, makasarang sa pagtipig sang aton mga kabuhi, bisan anong kahimtang sang aton kabuhi kag pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Kag isa pagid ka panahon nga hindi lamang si San Pedro ginluwas ni Kristo kag ang iyang mga gitutunan dito sa bagyo, pero aton tan-awon ang mga bagay nga nakapahadlok pagid sa mga gintutunan ni Kristo sa una, kag iya ginhambal nga mga pagidait sa tunga nila, kag ini nga mensahe dapat maangkon manaton subong. Dondomo naton kag nabal-an na naton nga si Kristo ginlansang sa cross. Kag sa tion nga ginlansang siya, grabe ang kahadlok sang iya mga apostolis. May 12 siya ka apostolis. Sang ginlansang si Kristo, nagpalalagyo sila tanan, nagpalayo sila nga nagpalayo sila tungod kay nahadlok sila sulod sa inyong balatyagon. Nagasiling sila nga basi kon sila naman ang isunod paglansang. So nahadlok sila, nagpalayo. Ang nabili na lang dito sa cross nga nagatanaw sa tion ginlansang si Kristo, ang yang iloy si Mary dito. Wala yan nagpalagyo. Kag may isa pagid ka Mary nga asawa ni Cleopas, kag may isa pagid ka babae nga si Mary Magdalene. Pero diin iya ang mga lalaki nga sumulunod ni Kristo. Wala na, nagpalalagyo ni sila kay man natublag ang ilang kabuhi, kag may kahadlok sulod sa ilang mga kabuhi. Now,
si Kristo hindi buot nga inang kahadlok among magahari sa ilang kaugalingon nga huna-huna kag balatyagon. Anong ginhimo ni Kristo? Si Mary Magdalene nga nagkadto sa lulubngan nga nadiskubre niya nga si Kristo na banhaw, nagbukas na ang lulubngan kag si Kristo nagpakita sa iya kag nabatian niya nga nagsiling si Kristo, paibala ang akon mga sumulunod. So si Mary nag-report, nagkadto si San Pedro kag ang isa niya kaupod nga lalaki kag nandiskubre nila matuod nga si Kristo na banhaw. So nagtipon ang sumulunod ni Kristo. Pero may kahadlok gihapon sila bisan nabanhaw na si Kristo. Ang ilang ginakahadlokan nga base kon sa ilang pagtipon sa isa ka balay, mabalaan sa mga leader sa mga Hudiyo, kag dakpon man sila, kag ilansang sa cross parehas kay Kristo. So ina nga kahadlok, amo ang nagahari sa ilang balatyagon. So sa ilang pagtipon sa isa ka balay, ang ilang ginhimo amo ini, ginsirhan nila, sirado ang tanan nga portahan. Agod nga wala sing tagagwa nga makaibalo nga madakop sa ila. Ginsirhan nila kag dito sila nagtipon, nagsulgilano na nood sa pagkamanaw ni Kristo. Pero ang natabo amin ni golpiada nga si Kristo nagsulod kag kabalo ka kung anong ginhambal ni Kristo sa ila, ang paghidait manginyara sa inyo. Kay man nahadlok sila, busa si Kristo agod makuha ang tanan nga kabalaka, kahadlok, kag paglibog sang ilang mga ulo. Ang siling ni Kristo, ang paghidait o kon kalinong manginyara sa inyo. Kaginpakita ni Kristo sa ila ang pilas sa kamot, sa tiil, ang agi sang korona nga tunokon, kag ang agi sang bangkaw siyang kilid ginpakita sa ila, kag dito nakuha ang ilang kahadlok, kag ang ila pagtuo nagpangibabaw. Pero sadto nga tion, si Tomas ang isa, kag gintuton-an ni Kristo absent. Kag siling ni Tomas sa iban nga nakakita kag sa ilang paghinon-anon nga pati sila nga si Kristo na banhaw, si Tomas iya nagsilinga, hindi kuya akon magpati. Mapati lang ko kon makita ako ang pila siyang kamot, siyang tiil, kag ang agi siyang bangkaw siyang kilid. So nagtipon liwat ikadua na. Pagtipon sa mga sumulunod ni Kristo, ara na si Tomas. Sirado gihapon ang balay nga ilang tipunan, kag sa golpiada si Kristo nagtindog sa tunga nila. Wala nila nabatyagan kung nag-abri ang portahan. Si Kristo ay nagsulod bisan sirado, kag nagsiling si Kristo, sa amuman gyapon nga pulong ang paghidait o kon kalinong manginyara sa inyo. Ginahambal ni Kristo nga dapat nga hindi kamo magkadlok, hindi kamo magkatublag. Sinya ang paghidait kag kalinong mangin ara sa inyo. Amo ini ang magapangibabaw sa inyong kabuhi sa sulod sa imong tagipusoon. Ang kalinong kag paghidait, hindi ang kahadlok nga nagatublag sa aton kabuhi, sa aton pagpangabuhi sa sininga kalibutan. Ginambal na ni Kristo sang una, sang daw mapunaw ang iyang maging tutunan sa kahadlok. Siguro kita subong, hindi man kita iya parehas nga nahadlok sang bagyo kay sang paglakat ni Kristo sa tubig. Wala man taguro yan nahadlok nga ilansang sa cross, katulad sa mga gintutuan nga nahadlok sa tion nga si Kristo ginlansang. Pero ang aton iya ginakadlokan, siguro subong ang balatian nga nagaabot sa aton kabuhi, ang nakadlokan naton ang aton mga kabataan nga nagaeskwela, kung paano naton sila
masuportahan ang kinawad-on kag nagasiling kita sa atong kagalingon, ano ayhan ang palaaboton sang akon panimalay. Mga utod, dumdumon naton nga wala kita matuod makahibalo kung ano ang palaaboton naton sa sininga duta. Pero dumdumon naton nga si Kristo among nagakapot sang aton palaaboton kag nagasiling siya ang kalinong dapat yara nagahari sa imong kabuhi. Hindi ka magkahadlok, hindi ka magkabalaka. Ako ini, siling ni Kristo. Ang gamanan nga Diyos, prinsipe sa paghidait, nga gusto niya nga kita nga mga tao makaangkon sang Diyos nun nga paghidait. Kag ina nga paghidait nga ginahatag sang Diyos halin kay Kristo, kag iya ina ginahatag sa aton, kag dapat naton ina nga angkunon nga paghidait sulod sa aton mga kabuhi, bisan pa mayara nga kagubot palibot sa sininga kalibutan. Ang problema, wala ina nagapadayon. May tion nga si Kristo magabalik liwat sa duta, kuhaon niya kita, kag dalo niya dito sa langit nga iyang ginaman, kag ginang tanan nga kabudlayan nga ato na angkon sa sininga duta, wala na. So amo iniya ang pulong. So si Kristo, prinsipe sang paghidait, kung sa aton pa pangulo nga naghatag sang kalinong sa mga tao, sa iyang mga kanakan, siyang sumulunod. Tungod kay si Kristo, prinsipe sang paghidait, dapat nga kitaman nga sumulunod ni Kristo, peacemaker. Kita amo ang nagapaluntad sang paghidait sa sininga duta katulad kay Kristo. Ang Kristo nga prinsipe sang paghidait nga nagapaluntad sang paghidait sa mga katawhan, dapat kita nga mga Kristohanon subong peacemaker man kita, nagapaluntad man kita sang paghidait sa mga tao katulad kay Kristo. Pero mga utod, amo ini ang aton nga dumdumon. Aton lamang mapaluntad ang paghidait sa sininga duta kon aton nga tumanon ang bag-o nga sugo ni Kristo sa aton. May duha ka pulong diri nga nagasiling siya, ang paghidait ginabilin ko sa inyo. Sino ang ginbilinan? Ang iyang mga sumulunod. Sinong sumulunod ni Kristo subong? Kita nga mga Kristohanon nga nagtuo na kag nagbaton kay Kristo. Siya nagbilin sa aton sa iyang paghidait. Ano pagid ang sugpo niya? Kag nagsiling pagid siya, ang akon paghidait ginahatag ko sa inyo. Duha ka pulong, ginahatag kag ginabilin niya sa aton. Okay. Pero ini nga paghidait o kon kalinong nga ginbilin kag ginhatag ni Kristo sa aton, matao lamang ini kung aton tumanon ang bag-ong sugo nga ginasugo ni Kristo sa aton bilang iyang sumulunod. Ti ano ini ang bag-ong sugo nga ginbili niya sa aton? Aton basahon ang John chapter 13. Siguro basahon nakon ang duha ka verses, ang 33 kag 34, kag makita naton diri ang bag-ong sugo nga ginsugo ni Kristo, siyang sumulunod nga amo kita, kag ang kalinong kag paghidait matao sa sining kalibutan kun aton sundon ang bag-ong sugo nga ginsugo ni Kristo. Ari ang siling niya, mga anak ko, hindi na madugay, hindi na ako makapag-upod sa inyo sing madugay. Magapangita kamo sa akon,
Pero isiling ko sa inyo, ang ginasiling ko man sa mga Hudiyo, kamo hindi makakadto sa akon pagakadtuan. 34. Ginahatag ko sa inyo ang isa ka bag-o nga sugo nga maghigugmaanay kamo. Subo nga ako nagahigugma sa inyo. Sa amuman nga bagay dapat kamo maghigugmaanay. Kung maghigugmaanay kamo, ang tanan nga mga tao makahibalo nga kamo gintuton-an ko. Amo ina ang bag-ong sugo. Sinong ginhatagan niya sina? Ang iyang sumulunod. Kabagdanan nagsiling siya, mga anak ko, ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, mahimong mga anak sang Dios. Gintugyan niya ini nga sugo sang una, kag ginatugyan man niya sa aton subong iyang mga anak, iyang sumulunod, subong mga Kristohanon. Ano ini ang bag-ong sugo? Aton ini atagon. Siling niya, maghigugmaanay kamo. Okay. Kung aton hangpon sing maayo, hindi lamang ang isa o kung ang utod mo, amo lang pirmi ang maghigugma sa imo. Dapat nga ikaw man magbalos paghigugma sa iya. Ang siling niya, maghigugmaanay kamo. Amo ini ang bag-ong sugo sa iyang mga kanakan. Ang sugo iya nga general nga sugo ni Kristo para sa tanan nga mga tao. Nagsiling siya, higugmaanin nyo ang inyong isig katao, bisan pa ang inyong kaaway. Kag wala kasing mahang pandira, ang kaaway kung sa aton pa, mga anak ni Satanas, ang kaaway sang Dios nga siya sarang makabalik sa paghigugma sa imo. Kay ina nga tao, wala pa sang Dios iyang kagalingon, hindi ikaw makahigugma sang Dios non nga paghigugma sa iban nga mga tao. Kung una sa tanan, wala sang Dios ang imong kabuhi. Pero tungod kay ginhambal niya iniiya sa mga anak niya, sa mga Kristohano niya, ang gusto niya silingon nga magbalusay kamo sa paghigugma. Igugmaan nimo ang imong utod sa Ginoo, kagina nga utod sa Ginoo maghigugma man balik sa imo. Maghigugmaanay kamo. Inaamo ang bag-ong sugo. Ang daan nga sugo nga general nga sugo sang Dios, nagasiling higugmaon nimo ang imong isig katao, bisan pa ang imong kaaway. Pero hindi ka makapaabot nga ang hindi Kristohanon nga wala sang Dios siyang kabuhi, makahigugma balik sa imong ginpatuhon nga paghigugma. Kay siya wala pa sang Dios siyang kabuhi, kag hindi siya makahigugma sang ginasiling nga Dios nun nga sahi sang paghigugma. Kung sa bagay, mayari nga atahagon naton nga mga dinalan nga may kaangtanan sa paghigugma nga ginasiling. Kung lamang liwat atagon nga ang kalinong o kung pagidait mataw lamang sa tunga naton kung kita magtuman sa bag-ong sugo ni Kristo nga nagsiling maghigugmaanay kamo. Karon mayara nga nagakalain-lain nga klase nga sahi sa paghigugma. Okay? Mayara man nga paghigugma nga nagasiling friendly love. Higugmaon nimo ang isa ka tawo, subo nga abyan nimo. Mag-abyan. Friendly love. Pero may isa pa gid iya kapulong nga ginasiling romantic love. Kinanglan aton ini ma-distinguish. Lain-lain ni siya nga sang paghigugma. Pwede ka makahigugma sang iban subo nga imong abyan. Pero ang romantic love iya, amo ini ang paghigugma
nga ginapatuhoy sang bana sa iyang asawa, kag ang asawa sa iyang bana. Hindi ka makahigugma sa tanan nga mga tao sang ginasiling nga romantic club. May boundary. Dapat lang ini ang romantic club sa mag-asawa, hindi sa mag-abyan. Okay? Kung may silingan ka da, kag magsiling ka I love you, siguroon mo kung ano nga gugma ang ginasiling mo, romantic bala o kung friendly. Kung hindi nimo si asawa, hindi ka magsiling I love you nga romantic, kay man inaya para lang sa asawa kag sa bana. Okay? Ay katatlo, amo ini ang pirmi ko ginasiling dire nga Diyos non nga pagigugma, ginatawag ina siya nga divine love. Ginatawag na siyang iban nga agape, pero parehas lang sila. Divine love, Diyos non nga paghigugma. Ina iya amo ang paghigugma nay sang mga tao nga may Diyos na ang kabuhi. Makahigugma siya sang Diyos non nga paghigugma sa imo, kag siya man makahigugma balik sa imo sang Diyos non nga paghigugma tungod kay ang Diyos amo na ang nagapungko sa trono sang imo tagipusoon, kay man ikaw nagtuo na kag nagbaton kay Kristo sulod sa imo nga tagipusoon. Ay na amo ang pinakataas nga sahi sa paghigugma, kag amo ina ang inasiling ni Kristo dire nga dapat kamo maghigugmaanay sa isa kag isa, kag amo ina ang ginasiling niya nga bag-ong sugo nga ginasugo niya sa aton, ginatawag ina divine Diyos non nga sahi sa paghigugma. Kag kabalo ka kung anong siling sang Bible, kung magigugmaanay kamo sang Diyos non o kung divine love sa imong mga kautoran, siling sang Bible, ang mga tao palibot makahibalo nga kamo akon mga anak kung maghigugmaanay kamo sang ginasiling Diyos nun nga sahi sang paghigugma. Ang mga tao makabalo nga kamo matutuod gid nga akon mga anak kung kamo maghigugmaanay sa isa kag isa. Mga kautoran, anong ginahimo nimo sa imong uto dira kay Kristo? Ginahigugma man bala nimo sila sang Diyos ng pagigugma, kung ginahimo naton ina ang mga tao nga nagatulok sa aton makabalo nga kita gid matutuod nga mga anak sa Dios, kay nakita nila nga sa tunga naton mayara nga paghidait, kalinong kag pagigugma sa isa kag isa. Abi naton kagamoy ni ang aton sayo nga mga tao makahibalo lang kon maayo kita magtudlo, maayo kita magwali, maayo kita maghambal, bisan pa maayo ka magtudlo sang Bible, bisan pa maayo ka magwali, kung hindi nila makita ang Diyos nun nga paghigugma sa sulod sang imong kabuhi, hindi sila magpati. Mayo man na magpatik sang sugo sang Diyos, nga maglakat kamo, kag magbantala sa mayong balita, pero una sa tanan dapat nga ang mayong balita sang paghidait magahari sang aton mga kabuhi. Kag kun ang mayong balita sang paghidait ari na sa aton mga kabuhi, then makahigugma na kita sang Diyos nun nga paghigugma sa aton mga kautoran sa Ginoo. Kag kon magwali, magpanudlo ikaw sang pulong sa Diyos, ina tama kay piktibo, kay hindi nga nabatian lang nila ang mayong balita, kundi nga nakita nila dira sa imong kabuhi, nga ginakabuhi nimo ang imo ginatudlo sa ila. So, sa siningat iyon, ang aton mga balatyagon, aton isintro, bisan pa may ara nga kagamo sa sining kalibutan. Pero kung si Kristo ang prinsipe sang paghidait, yara na si imo, ang mga kagamo hindi
makasulod sa imong hunahuna kag balatyagon kay man nagsiling na si Kristo ang akon pagidait ginabilin kag ginahatag nakon sa inyo. So aton buksan ang aton kabuhi kag batono naton inang Dios non nga pagidait agod nga makaangkon kita sang Dios non man nga kalinong sulod sa aton mga kabuhi. So ang aton himuon sa siningation amo ini magpaubos kita sang aton kaugalingon, hinulsulan naton ang aton mga sala sa tubangan sang Ginoo, buksan naton ang aton mga kabuhi. Tuuhan kag batono naton ang prinsipe sang pagidait nga amo si Jesus Christ. Kag maangkon naton ang kasiguruan sang kaluwasan sang aton kalag. Kag kita makaangkon sang Dios non nga kalinong kag makapaalinton sa tanan nga mga tao nanungod sa amayong balita sang paghidait. Kay ina ato na naangkon kag kita may diretso, may right sa pagbalita sina sa iban nga mga tao agod nga ang tanan nga mga tao nga makabati kag makabaton sang mayong balita sang paghidait makaangkon man sang ginasiling sang Bible nga Dios non nga paghidait nga ginahatag niya sa tanan niyang mga kanakan. Mga kauturan, madamo gid nga salamat kag kabay nga ang Dios magpakamayo gid sa atong tanan.